Sa 121 anibersaryo sang Kahilwayan sang pungsod, Gindumdom sa nagkalain-lain nga banwa sa Rehiyon. Paghatag pagtamod sa matuod nga simbolo sang Kahilwayan, ginpatpat sa mga hilikoton. Nakatutok, John Sala. 121 na katuig ang naglikat sa Kahilwayan hayahay sang pungsod bilang simbolo sang Kahilwayan sang mga Pilipino sa pagpamigos sang Makatsila. Sa syudad sang Iloilo, ginpangunahan sang alkalde sang syudad ang selebrasyon sa maragtason nga Plaza Libertad. Ang Independence Day celebration isa ka memorable kag kinahanglanon gid nga pag-celebrahon sang free people like kita nga mga Filipinos, no. Guest speaker sa hilikoton si Professor Alfredo Diaz nga ginhatagan sang sentrong importansya sang Kahilwayan hindi lang sang pungsod kundi pati man sa kaugalingon. Nga ang duma naton ang sa independence, ang oppressor naton ang mga Spaniards, ang mga Amerikano, ang Japanese, ang mga iban pa. Pero pwede galing nga aton galing oppressor, kita mismo nga mga Pinoy. Kita galing nga gaboy sang basura nato kundi hindi lang kag kita galing nga nagapigos sang aton mga isig katawo. So wala kita kabalo, we've been looking far for the oppressor to defeat him or her, but little do we know na ara lang siya sa tupad naton or kita mismo. Sa banwa sang Liganes gindumduman ang Kahilwayan sang pungsod paagi sa mga performances sang nagkalain-lain nga mga bulutuan sang banwa. Samtang gindumdum naman ang kabatayon sang 19 ka mamartir sang aklan sa pagselebrar sang Independence Day sa banwa. Paagi sa performances ginbuhi sa mga kabataan ang sugilanon sang 19 ka mamartir nga nanguna bilang miyembro sang katipunan nga nagbatok sa Makatsila. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.